Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 11:44. Sa liwat mayong aga, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga kaaksyon tagpalabati sa tabok sang kadagatan didto sa isla sang Panay. Sakop ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kuto malabutan sa ato sila nga broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan, balita, banat, bulig sa ugto. Karon nga adlaw Biyernes, Petsa 27. Nagapabiling kita gyapon sa bulan sang Mayo, tuig 2022. Sa kinahanglan liwat na naton nga maging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sini nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo masami mabasahan sa pamantanaan lokal buwas. Una na ninyo din mabatian sa pagpangalagad sang balita banat bulig sa ugto diri sa Aksyon Radio Bacolod sa Biyernes nga presentation. Opdama kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa master control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dutilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Syudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinahanda na inyo sinalagad talos temporaryo sa silinga palatuntunan. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa silinga palatuntunan, Aksyon Rex Peregrino Cantong. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako hasta kita. 1:30 nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Kamusta nga ito nga mga suki katag panamati na kapanyaga na? Sa nakapanyaga, congratulations. Sa manog panyaga palang good luck sa inyo. Sa wala pa palanyagahon, pwede pa kapangita. Sa bago lagi makatapos panyaga ti pahilay-hilay eh. Pahilay-hilay, dugay-dugay, kape, kag ang dulunggan mamati na sa radyo Aksyon Radio Bacolod. Kamusta nga ito nga mga suki katag palabati sa ito sa nga Facebook Live, sa ito sa nga live streaming. Ang ato lamang ginahingyo, gina-appeal, ginapangabay sa inyo, palihog lang. Pag-ara na kamo sa BBB program, i-like gid, i-like. Kag palihog lang, i-share. Para everybody happy. Tagaan ko na karon chimpo kag igtalopangod ang inyo nga mga greetings, ang inyo nga mga panamyaw, address diri sa inyo palatuntunan. Ang aton man apelasyon sa inyo, palihog, hindi lang magliso, hindi lang magsaylo, steady pulse. Amo lang ang aton nga apelasyon kag ayo sa aton nga mga suki nga tagpalabati. Lang nga consistent kamo. Ang inyo vlogger tawag lang nga die hard.
sign on to sign off sa Action Radio. Amo na ang Consuelo nga mahatag nyo sa amon. Upod sa ato sila nga mga anchorman reporter na kung ara ka mo nagatiner sa ato sila nga Facebook Live, sa ato sila nga live streaming, dako na gid na nga pasalamatan naton sa inyo amon mga tagpalamati. Like and share. Karon nga aga manaya-naya ang lakas ng panahon, hindi gid man tanto mainit, may mga galom sa kalangitan. Way gid nakabutyog ang silak sang adlaw karon nga aga tungod sang nasiling naton magulogal umon nga porsyon sa aton nga kalangitan. Kagabi sa nabaybay nga porsyon, porti ang panaguob kag pangila. Gaigrab ang kilat sa kalangitan kagabi mo. Nagatupa man ang porsyon sa Bacolod, may mga ulan nga mabaskog, may porsyon mga medyo turotalithi, may porsyon nga wala gigani ulan. Bot silingon bangian. Lagi na paabot kita nga low pressure area. Basi kon mangin isa ka bagyo. Amo pa na karon nga monitor sa aton sini nga pag-asa. Aton nga mga health expert ang aton nga pag-asa nagasiling ang tupa sa bulan sang Hunyo mangin maulano na ang tiyempo. Ano ang mga balita kabantayan niya dugay-dugay report gikan sa aton sini nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita update gikan sa Kapitolyo Provincial. Dalo din na ni Loverboy Action Marlon Hinovea. Dinggi team ipatukod ni Hiligaran Mayor Arceo agod mas solusyonan ang problema sa Dinggi. Mayor Nadi Arceo nagpangabay sa bulig sang probinsya agod makakita na sang municipal doctor. Bantayan ang update gikan sa New Government Center dalo ni Action Art ay hupon. Comelec Bacolod padayon nga ginaremind ang tanan nga mga kandidato sa pagsometer sang ilang nga susi. Deadline na tarana Hunyo 8. Update ka mabalita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office dalo ni Action Brian Morden. Ugot nga pagpatrolya ginmando sa kapolisan sa pagkadula sang curfew. Saleswoman gin hold up sa syudad sa San Carlos, 120,000 pesos nga cash nadala sang mga hold-upper. Ang balita gikan sa patrol dalo ni Aksyon de Daboso operasyon sa mga negosyante angot sa wage increase sa Western Visayas resolbahon sang MWPC sa sulod sang 60 dias. Wage increase madayon kag ipatuma na umpisa sa Hunyo 5. Ang mga balita naman dalaw sa ato sining nga correspondent ang report ni Action Roger Gutib nagadala sa area sang Cadiz, Calante kag Sagay. 22 anyos nga babae arestado paagi sa warrant of arrest sa kaso nga paghimulos. 22 anyos nga babae gindakop sa warrant of arrest sa kaso nga paghimulos. Weird nga balita, no? Kalabanan nga nagapanghimulos lalaki niya base ko lang biktima 22 anyos. Ikating headline na Action Roger Gutib 22 anyos nga babae arestado pagi sa warrant of arrest sa kaso nga paghimulos. Sinong ginimusla niya ni man? Babae ang suspek, ha? Antawan na ka sa report ni Action na Roger Gutib. Balita naman ni Action Arlo Ticargi kan sa 3rd District. Isa ka 20 anyos ka lalaki nga may standing warrant of arrest nadakpan sang Talisay City, Philippine National Police. Andak panay subong sa 100 person. Grabe. Tanan nga mga COP sa Bacolod, kag Bilog nga Negros. I understand may order ni si
Police Brigadier General Flynn Dungbong at ang Regional Director sa PNP sa Western Visayas na dapat pabakuron man ang kampanya kontra sa mga wanted person. Ari pagido, balita ni Action del Sur Pateño, area sa Calatrava, Tuboso, kag siyudad sa San Carlos. Duha ka persona sa separado nga kaso nadakpan sa Tuboso kag Calatrava sa kapolisan. Puerte nga mga kaso sa wanted person, no? Ari pagid, wanted person man. Wow! Ang balita, tara sa ato mag-correspondent, puro tarandakop, wanted person. Ang report na action BJ Apasiblio sa 5th District, isa ka wanted person sa kaso nga paglapas ang PD 1602, arestado man sa Banwasang Hinigaran. Ubos na wanted person ng mga warat o baras ni pro. Sa balita nasyonal, incoming President Marcos nagtuon kung paano malabot ang ginahandom nga 20 pesos bugas sa kada kilo. Bo kabay pa nga matuman ni Presidente Bongbong Marcos. Ang malakpak ko dya pati tiil mo. Muna sa ko lang ati hindi tanay pag i-judge. Hindi kita mangin judgmental sa mga nagapulungko balabag o mga opisyalis. Kita na yung mga negatibo. Lantawon tabalanay sila. Papungkoon tas lanay bla. Taga-antas sila siguro mga isa ka 100 kadlaw. Oh. Isa ka makabig na ton pila. 6 ka bulan na. Kaga amo to dayon mag-comment Pagani kapungko nga to bago nga mga opisyalis nag-komento na tayo negatibo. Sa isa ka bagay kung ginahandom kag dumot mo, wala sa imposible mong, di bla? Ambot ko yung porme kamos na. Basta ang tao nga may ginahandom, wala niya sa imposible, tanan tingwaon niya na. Parang ang handom ya, kag dumot ya. Halimbawa, sa isa ka bagay, may baklon siya, mahal-mahal. Di kay handom kag dumot sang tao na. Wala imposible, hindi na mabakal ang mahal nga bagay nga gusto ya. So mo man sa aton nga mga bag-o nga mga opisyalis nga mga pungko sa ila posisyon, wala sang imposible sa ila handom kun tuod-turo nila. Dibla? Who knows some days ang ginhambal ni Marcos nga ibalik sa 20 pesos ang kada kilo sang bugas. Di ko matumba may karon. Sino makabenepisyo? Kita. That's why dapat sa amo nga mga panahon mangin positibo kita. Hindi sa COVID kundi sa isa ka bagay nga ginahandom sa aton nga mga opisyal sa ila pagpungko. Di ba? Kambal iba nga tinikil. Iba nga sila nga imposible. Muna siling ko liwaton ko liwat sa isa ka bagay nga handom kag dumot mo. Why niya sa imposible? Dibla? Taga-antas sila ligwa. Taga-antas sila tsansa. Hindi kita mangin judgmental sa pariyasta. In the long run, kung matuman ni Presidente Marcos, niti, again siling ko, sila makabenepisyo, kita. Kaguno, some days, basta si Marcos pa lang niya ang makabalik sang 20 pesos nga kilo sang bugas sa ibang dila ka mga nag-alagi nga mga presidente. Dibla? Oh. Malakanyang ginatugyan sa Marcos government ang pagpatong sa mga bag-o nga buwis. Mga Pinoy nga fully vaccinated na batok sa COVID-19, yara na sa masobra 69 milyones. Kag hagna ni De La Rosa sa isabong wala malakip sa mga gintalakay sa Senado. Damo kasiling ti ano ni ang status mabalik ayhan ang isabong o kung totally nga dulaon ang makasabat sina ang administrasyon ni Marcos.
Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 11:58 na. Oh, nakapanyaga na. Bang ihado ko si Efraim Agisando. Ihado ko Efraim Agisando. Sila good morning Maninoy. Kapamati kami di sa Manuling Kawayan. Patamiyaw sa panday namon nga si Samson. Diri sa Katas. Bao Katas. Wagita yado. Kaihada kakaihado da. Sa ilang baby. Mayong agalan da. Kay Mr. and Mrs. sa Parinuno Agisando da. Mayo lang nga pagpamati dira, no? Sige. Pagbalik naton, report na gikan sa aton nga mga patrolyo net reporters. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo standby sa pagbalik sang BBB program. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action.
And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindiya. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Isibo na oras sa iyo radio Action Radio Philippines Standard Time alas 12:10 na. Sa sining bahay sa Tabalaga i-check na ang mga report na gikan sa ato sining mga patrol unit reporters. Una na report sa ato sining patrol 2. Sa ato sining cross patrol with Action Eddie Raboso. Ini parte pala sa apelasyon sa mga negosyante angot sa wage increase sa Western Visayas. Resolbahon sang MWPC sa sulod sang 60 dias. Wage increase madayo na umpisa sa Hunyo 5. Yari ang unang report ni Action Ed de Naboso. Sa aton sining Patrol 2, Action Ed, please come in. Resolbahon sang National Wages and Productivity Commission ang apelasyon sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kag Bacolod Filipino-Chinese Chamber of Commerce angot sa wage increase. Pero kay Mr. Winnie Sancho, may kinamatarong sila nga mag-apelar apang ang ila apelasyon ng hindi makapauntat sa pagpatuman sang wage increase sa Hunyo 5. Dugang pa ni Sancho na saad sa ila apelasyon nga hindi dapat ipatuman ang wage increase bungod sa una, abuse of discretion kag ikaduha among failure to comply with the requirement. Palayag ni Sancho nga kung wala sila nakakompleto sa requirement, wala sila kung tani ginpanugutan sang MWPC nga i-publish sa mga pamantalaan ang wage increase sa tong Mayo 20. Pamantay naton si Gawa Secretary General Winnie Sancho. We are not in the position to answer their appeal. So, i-resolve lang na sa NWPC within 60 days, no? Meanwhile, ang ila appeal could not hold, no, the implementation of the wage order on June 5, 2002, no? Bilang binarespeto lang namon ang ilang pag-apila, kag ang Iloilo Business Club daw ma-appeal na sila, no? Nevertheless, ilang manakuan, diretso na nila, araman na sa rules and procedure mo. Pero ang para sa mamumugo niya, ginamba lang namon nga sige na ya ang pag-implementar sang wage increase sa June 5, no? Regardless of the appeal nga ilaging file.
Balita rin sa patrol, ang ka-aksyon niyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Action Eden Aboso unang report sa ato sa patrol. Sa iluwanta naman report na aksyon na RTO pon gikan sa New Government Center. Comelec Bacolod padayon nga gina-remind ang tanan nga mga kandidato sa pagsumiter na sang ilang nga susi. Deadline natala na sa Hunyo 8. Yari si Action Art tayo hupon, gikan sa New Government Center. Action Art, may ugto, please come in. Wala pa amat-amat na. Kaya tayo pa lang sa mga aksyoneric ang nag-submit sa talatapan ni Atty. Rebo Sorbito. At isa rin ang deadline sinigil talaga sa parabuton Hunyo 8. Nung nakinanglan, daog ka man o kung pierde sa nagligad ng eleksyon, dapat hindi mag-submit ka sang imo sining susi. Ang susi isa na sa mga requirement parang kung magpapili ka sa masunod ng eleksyon, at least nagkompleto mo ang requirement kag nakasubmit ka sini sa bahin sang Comelec no kay sunod rin siya kay Atty. Sorbito di may kasubuan ng aksyoneric nagkapatuman sini mga dapat i-comply nagdaog naman o kung nalutos na kandidato. Isubong pilang nahot pa lang so siya may matamat ka nag-submit pero kung mo may pipila nga nila na-submit ka documents may kulang tamo lang ang tapos pa no and hopefully sa iya by June 8 magkumpleto hinitanan halin sa councilors sa pagkadto sa mataas na posisyon nga nagpapili diri sa bahin sa Metro Bacolod. Okay, ini nga deadline ang matapos ini isubmit pa rin nila dito sa Metro Manila pagkatapos ang deadline nga set sa komisyon. Yari ang parayag kag statement ni Atty. Rebo Sorbito. Ang atong nga pagbuhat sa pagsubmit ng mga sosyo sa mga kandidato. So isa pa na nga din natutukan mo natin because they only have until June 8 no to submit their sosyo no. So remind actually sila but of course we also understand nga medyo OT man yung progress ng sosyo. So may mga submit naman no pero jutay pa lang. So we the sources submitted no within the week or probably before June 8. Ang mga aksyoneric, siguro sa ako, man sila gani ang mga personel niya kay kundi lunes na nga lauto na tapos naging man ang pagpalagtag sa honoraria malasang mga manunodlo. Ang problema lang galing kay may liquidation na requirements kaya dapat i-submit sila dito sa Metro Manila. Kaya ang addressin ko milik personnel sa Bacolod, hindi ni aksyoneric na nag-payout mo o kung nagbayad, kundi Hotel Manila ang pagpatigayon sa liquidation kay sila mismo ganito yung mga personnel amo ang nag-iban tubla sa ginpatong na tax sa ginpatong na honorarium. Kaya rason ang ini nga dokumento kinahanglan Manila nga matapos kag ipadala dito sa bahin sa Metro Manila kaya ginibanan mo ang honorarium ginpaton sa tanan nga mga nagserve nga mamaduldo sa itong nagigad na May 9, 2022 election. Balita gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon ay tayo hupon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Action Art tayo po report gikan sa New Government Center. Tamo na parawagan Atty. Rebo Sorbito sa mga kandidato nga nagdalaog o na pierde obligasyon ninyo nga mag sumiter na siya sining nga susi. Matik na eh. Sige tagaan na lang kamo until June 8. Kung hindi nyo makomply, may mga sanction siguro posible. Himuon ang aton sining nga Commission on Election. Kasi sa wala pa daan mag-abot ang deadline kay kita nga mga Pilipino ay batasan nga kung hindi ta paglukpan hindi ta magiyo kung diin pa nga manog tapos na dara pa ka mag ginutok muna bla sa mga gipatigayon nga mga registration sa una bla sa Comelec sang wala ginanunsyo sa Comelec ang registration way gisa may nagkaparehistro
Angay kami deadline na ginhatag ang Comelec. Dito pa ka nagdagsa ka nagbaha. Nag-anaw ang mga manog parehistro, tiabi. Amo na siling ta, hindi paglukpan, hindi magiho. Kung hindi na siling hiling agawon, kag talispos-poson sa deadline, hindi man makadto kag magpagutok. Ay, oo. Amo gina ang aton nga mga batasan nga Pilipino. Kung hindi paglukpan, hindi maggiho. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 12:18 na, dugangan ta ang aton sining nga mga aksyon, balita. Gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters, pagkatapos lang sa aton sining importante, dugang pa nga mga pahibalo. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito o nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Pabalik diri sa ito na pagpalagad sa balita banat bulig sa Ogto, Action Radio Philippines Standard Time alas 12:41 na. Mayong ugto dira kay Tatay Eli Antonares nga nagapulo panyaga ang sudan BBB program. Tay Eli Antonares, way kita do. Sa mga Carmona family, dira sa Punta Taytay kag kay Nanay Mary Segovia. So, kigid sa inyo siring ha, para tuntunan kay Mami Ophelia Uy, dira sa Panukoy Baw. Happy birthday kay Mami Ophelia Uy. Happy birthday magkarong adlaw kay B-Boy Corteza. B-Boy Corteza, isa sa mapisa lamang nga barangay Tanod sa barangay Pahanukoy. 5 kalitson ang ginapreparar da sa birthday ya. Subungan ni Gruga, kinao na da magbo 5 kalitson. Ang preparasyon ni B-Boy Corteza sa birthday ya, subong adlaw. Ay, porte. Sige,
Check ta ang dugang nga maaksyon balita gikan sa atong siring nga mga patrol unit reporters. Check ta report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Brian Morden hugot nga pagpatrolya ginmando sang kapulisan matapos gindula ang curfew kag saleswoman ginhold up sa syudad sang San Carlos 120,000 pesos nga kwarta nadali sang holdupper. Yaring report, line number 3, Action Brian Morden. Action Brian, may ugto. Action na Eric sa buong palang ginapabalo sang tagpamuno sang Negros Occidental Police Provincial Office sa mga kapulisan sa probinsya nga magpatigayon sang hugot nga pagpatrolya or patrolling umpisa sa Hunyo 1 din amo nang pag-umpisa man nga pagdula na sang curfew sa kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental. Sunod ri kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokeswoman sang NOCPO, nga magdoble ang ilang trabaho sa kapulisan, mag-double time sila dapat kay tigin-expectar gid na nga damo ang magguluwa kag maglalagaw sa mga kadab-ihon kag siya gani mismo naghambal nga kabay pa nga hindi magdamo ang krimen sa sinina nga pagbukas sang probinsya sa oras sang kadabihon kay siyempre hindi nila gusto nga mas maproblema pagid ang mga kauturan naton. Agad malikawan ini nasambit iya nga kriminalidad nagahingyo si Donasco sa publiko man nga mangin mahinalungon man sa ila sini nga mga paghimo sang lagaw-lagaw sa kagabihon kag sugman sa mga negosyante. Ate si Donasco angot na sini. Ang porsyon sa palayag ni Donasco. Sa ibang balita, dito sa siyudad sang San Carlos, isa ka saleswoman sang Bacolod Columbia Marketing Corporation ang gin-hold up iniho kahapon sang hapon dira sa proper sang barangay Prosperidad, siyudad sang San Carlos. Pining biktima diri tawag sa ngalan nga si Giovanni Marquez, 42 anyos, nagapuyo ini sa barangay Mansilingan diri sa siyudad sa Bacolod. Kag ini siya ang nagpanakog sa ila sining salakyan kag nagdulong sang mga items sa store o kung malaligyaan nga ginapanag-iyahan ni Aladin Alcorin Aladin Alcorin, 42 anyos, sa din hinali ilang palapit ining isa sa duha sa mga suspitsado pag ginkuha o ginlalas ang iya sa mga bag nga dito nabutang ang 120,079 pesos na balor sang kwarta koleksyon. Lakip na iya sining mga personal na gamit action erekta. Tining tagiya sang establishmento dito nga gindulungan nila sang items nga si Alcorin, nagtinguha pa kung tani nga buligan ang biktima, tambagan adi, sus gintiro pa siya, sining nasambit nga suspect igo sa tiyan, may lang kay minor di lamang ang pilas nga na agom sini. Pining duha ka mga suspitsado, tigayon nga nagpalagyo na yon, sakay sa isa ka Skygo nga motorsiklo, padulong sa barangay Quezon, nabukid nga porsyon sang San Carlos City, action erekta. Madong naman, nagligad nga mga binulan o ligad nga bulan, may hold up man nga nagluntad adjacent lang nga barangay sang barangay Prosperidad ang sakop ya ang ini nga barangay amo ning barangay Bunga
nga sakop sang Don Salvador Benedicto, pero tupaday lang na sila. Gin-hold up man to da ang isa ka kano, iyaman sang kalan-an nga ginkanaan sang kano nakuhaan man sang kwarta. Ang mga suspect sa kayman sa motorsiklo. Inang balita gikan sa Nokpo, Action Brian Mode nag-report. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kita Action Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa iluwanta naman ang report gikan sa Kapitolyo Provincial Balikantay Sinani Action na Eden Abuso. Ining dinggit team ipatukod ni Hinigaran Mayor Arceo agod kuno nga masolusyonan dara ang problema sang dinggi. Dili sila sang alkalde nga pangabay sa sang bulig sa probinsya para nga makakita na sang municipal health doctor. Ari ang balik ka report ni Action Eden Abuso this time sa Kapitolyo Provincial. Action Eden, may ugto, please come in. Action Eric, magatukod sang dengue team si Hinigaran Mayor Nadia Arceo agud tutukan ang problema sa dengue sang ila sininga banwa. Sila kay Arceo may kabulayan pa bangod wala sila sang municipal doctor kag nagpangayo pa siya bulig sa probinsya. Ginako ni Arceo nga napabayan ang ila pagtutok sa dengue rason nga gapanguna sila karon sa probinsya nga may pinakadamo nga kaso. Dugang pa sang alkalde isa man sa rason kun nga napabayan bangod antes ang eleksyon nag-resign ang ila sininga municipal health doctor nga si Dr. Josephine Lagtapon bangod may wala sila pag-insendihan sa alkalde rason nga nag-appoint ini sang consultant nga wala naman nag-report pagkatapos sang isa ka bulan. Nagapangabay si Arceo sang kooperasyon sa mga pumuluyo nga ipabili ng katinlo sa lugar agod malikawan man ang dengue. Pamatinaton si Hinigaran Mayor Nadi Arceo. Sabi mo, Commissioner, hindi man po. Hindi, wait, tapos na mga 2 months ago. Before election to, wala na ako din mind. Sako ko, tapos ang natapusin ang amon Alciobla. Resign ka ba yung amon ng health doctor namon? Kaya mo na, wala na aksyonan dahil tungkol ang amon nga in charge sa rural health unit. Na-represent mo sa consultant. Ang consultant po ay mag-report about daw na miss naman sa mga ginabuligan ng kapangalan ko bulig sa province ko kasi sumungol sa mga doktor nga ginakonta. Temporary lang talagang doktor na nagkabla. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Abuso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kita Action Eden Abuso report gikan sa Kapitolyo Provincial. Antes sa mga report na gikan sa aton sining mga correspondent, tagata na ligwa kag tiyempo ang mga pulo panamyawa sa aton nga mga kaaksyon sa aton sining Facebook Live. Gamonitor sa aton si Toto Ray Barrioga, o Toto Ray Flores Barrioga. Araman si Bergie Olpenda, naga-monitor man. Elizabeth Malaka Gamalada mayong hapon kisay mo. Amo man sa kay Piding Felisario dira sa Marikina. Sa kay Nolinda Auditor Lapo sa Girida mayong ugto lang dira sa imo. Huma Lumina, Manjo Arnejo sa kay Kairos Flaky. Si Kairos Flaky ka monitor man sa kay Jomel Di Florendo mayong ugto dira sa imo. Sa kay Radiant Tan Villalona from LGU Victoria City ga monitor gid kag nagapamati diri sa inyo palatuntunan. Salamat gid. Kay Kati Verda mayong ugto. Sa kay Merly Gonzaga, Alexander Pila. Siling action Eric tani amuman ang gasolina kag krudo manubo man. Ito uno kabay pa manubo abi ang bugas, manubo man ang gasolina, kampyon nga performance dari ni Presidente Bongbong Marcos. Mr. Mrs. Donald Cagleya Kabasag mayong ugto dira sa inyo kamayo nga pag monitora. Siling ni Kano Orita kabay pa Bro Eric sakto imo analysis
pagnubo sang bugas sa 20 pesos per kilo, hindi magkuris-kuris lang. Tingnan ta sa pagpungko ni BBM. Tagaan ta tsansa kag panilagan ang inpromesa ya. Basi pa man lang importante. Hindi gid madayon, matuman, bisan amat-amat lang. Same with drugs. At ituod man, the same nga sa drugs. Hindi mo man natuod yan magulpi mo. Amat-amaton tala na kay siyempre, pasilita ni Bongbong Marcos nga nubo ang bugas 20 kilo. Ara dayon na. Damo pa na nga proseso, kag damo pa na nga diskusyon. Mayo ko ng mga oportunista nga mga nubugas, mayo kon mapasugot dali-dali. Di ba? Ano man na sa droga? May tama si Kano Orita. Warlito ni siya mayong hapon ta sa imo. Toto tantanda, toto tatan. Ara man si Kagawad Imbong Jo Campo sa Barangay Maaw. Ara gid Rochelle Polhenso Susana. Pamati man sa aton sini palatuntunan ang Hila Gayon Dato Castillo. Sang Bangga Tutong Uno, Barangay Filisa. Ginatamyo ko man dira si Alexander Pila, mga taga Zone 6 sa Handumanan. Tamyaw lang ang pamilya Pancho sa Barangay Kaliling, Kawayan. Puerti. Christine Miñez Villalobos, kay Rufino Ira Gabino sa Handumanan. Jonah Midicilio Cañedo. Araman ga monitor sa inyo diri nga palatuntunan. Denesa Nuestroda, kakay Julie Militado Patrimonio, kay Bibi Gregorio Yulo dira sa poblasyon DSB, Samson Somelier Bibar, Elvera Hilugo. Check atendas lang sa si Rimar Hicano Halasgo Aramano, Jose Herson Lapinig Junio, Joshua Christopher Bilas. Araman ba kadamo na sila nga naga-monitor diri sa inyo nga palatuntunan. Sige. Ang iban karon naman kay medyo mahina-hina ang kalaban. Ang inyo palatuntunan, by the way, may ugto dira kay Ibon Butzer sang Germany. Si Ibon Butzer sa Germany nagatamyaw sa pamilya dira sa may Morsya kay Nina Litoy, kay Mary Grace Eugenio Fermin. Gamonitor man sa ato na. Si Norman kag Morina Alvarado, dara sa Panokoy, gamonitor man sa inyo palatuntunan. Pagbalik naton, report na gikan sa ato ng mga correspondent. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng transit dito sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa may asang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Pabalik diri sa ato pagpalagad mayong ugto dira kay Sir Edwin Pineda and family, kay kumpare Ryan Borhan family dira sa may barangay Sumag. Jonel Halurina, ga-monitor man sa aton sila ni Darling Divina Gracia. Kay Ronnie Divina Gracia sang Matagoy Olayvar silay, malan dira kapag monitor. Kay Milagros Morales sa barangay Maaw, Edgar Morales, sa kay Kali Morales, Cassie Morales, kag Sheila Morales, tanan sang barangay Maaw, Bago City. Alin na kami Milagro Morales sa Panamyawa. Kay Ronald Longati, ga monitor man dira sa Pampanga, pamilya Longati sa may sitio na ila barangay Ala Carlota, ga monitor gid no. Kay Criselda Yorpoda, tamyaw lang si Tataya Manuel Alabado. Ara sa iya kubo naghigda. Alin na kay Criselda Yorpo sang lakas na ang pagpanamyaw kay Tataya Manuel Alabado. Bao ga monitor galida. Inday Blasara siya. Sa Valladolid ginatamyaw lang may ugto kay Jonathan Garcilian sang Valladolid na kay Evelyn Jan Garcilian. Sa kay Joanny Mel, ara man si Joanny Mel wa. Roland Gaurino sa Paglaong Village, Boy kag Nening Gaurino and family. Tamyaw taman si Roland, si Beverly Guanzon Saldival. Ara sa Pulo Pandan, check attendance lang siya, no? Salamat gid sa imo dira nga pag-monitor. Kay Milagros Morales sa barangay Maaw, Edgar, tapos na ako naglitamyaw ni no? Mga Morales, family dira sa La Castillana, ga monitor gid diri sa inyo para tuntunan. Kay sa mga taga Pel Power Group, Bacolod main office, natamyaw kamo dira ni Sir Pablito Benedicto, may lang kuno nga pag-monitor dira sa inyo. Salamat gid no? Kay Jansin, migo ko si Jansin no?
kag si Vanessa Kiranti Maglantay. Ara man, hindi man magpaulihi. Sige, check na mga report na gikan sa ato sini nga mga correspondent. Una-untang report gikan sa area ni Action na Roger Gotiv. Area sang Cadiz, Escalante kag Sagay. 22 anyos nga babayo arestado pagi sa warrant of arrest sa kaso nga rape. Ari sa Action na Roger Gotiv. Line number 3, Action Roger, mayong hapon pre-screen. Action Eric sa aton sini mga balita gikan diri sa may syudad sa Cadiz. Isa ini Action Eric na pinasahi man dala nga kaso kay man ang isa ka 22 anyos nga babae ginaresto sa mga katapos sa kapulisan sa syudad sa Cadiz pagi sa pag-search ng warrant of arrest. Dagang kaso sini Action Eric sang 22 anyos nga babae amo ang kaso nga rape o kon pagpanghimnos. Gindakop sinigid lamang nga aga ang suspect na gikilala kay Jula Barotso Gonzales, kag inisya residente sa Sendalawang sa barangay Luna, Ciudad ng Cadiz. Suno sa report nga alas 6:50 takna sinigid lamang nga aga sang gin-serve ang warrant of arrest nga ginisyo ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenez Su sa RTC Branch 60 sa Ciudad ng Cadiz may criminal case number 7-6408-C sa crime nga ginkomiter sini nga amo ang rape nga gin-issue sa RTC Branch 60 nakapit sa September 12, 2017 with Nobel recommended ang kaso. Now, suro pa sa iya sini nga living partner nga ginpuyo o nagapuyo sila sunod na sang 5 ka tuig na ang ila sini nga pag-upod yari payag ni Ayan, ang living partner sa sini ako na doon. Oo. Anong tabo nga may kaso sa rape man? Ang batang nga niya, may kukakabala kung ano na. Ini ko nga ka bro. Huwag mo ka changes ng ilan ng ano. Sige ka. Pero natingala ka, mga si may kaso nga rape si ang living partner mo. So, ano subong ang connected to ka di siya? Dati siya kita complete naman sa inyo? Oo, sa Sindalawang. So, nagalibog man ulo sang living partner nga si Ayan tungod kay ginakop ini sa kasong nga rape nga si babayi ini ka 22 anyos pa lamang. Patulungan naton ang warrant section. Pinagi man sa warrant PNCO nga si Police Executive Master Sergeant Malbert Biloso na i-explicar sini nga inigali ang ginakop accessories of the crime tungod nga gindala ini siya sa pagpasaka sa kaso sa word na gigamit nga siya ang nagbugaw kung nga natabo ang pagpanghimulos. Report hika sa syudad sa Cadiz para sa Aksyon Balita Balas Bulig. Ini ang inyong ka-aksyon Roger Gutib. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Action Roger Gutib, accessories of the accessories of the crime sa gliya ning babae ni 22 anyos. Abi ko siya yang nang rape. Gali ya accessories of the crime siya gali bot silingon nagservice gali nga bugaw. Di ang biktima na pasaka guro kaso adyos tinawag ng warrant of arrest dala sa ngalan niya. Ang rape kada no daw Nobel na. Naugto dira sa kay Jory ni Pomoseno kakay Liberty Benitin Obaldo naga-monitor gid sa ato sa pamalagad no kay Dino Alik ba toto Dino Alik ara man no ga-monitor man toto Dino Alik. Sige Alik kay Action Roger Gutib sa lawalta sa Action Arlo Ticar isa man ka 20 anyos ka lalaki nga may standing warrant of arrest nadakpan man sa Talisay PNP. Ari sa Action Arlo Ticar line number 2 Action Arlo may hapon pre-screen. Action Eric, isa ka 20 anyos nga lalaki nga may standing ini nga warrant of arrest ang natigayon ini nga nadakpan sa makatapos ang Talisay City Philippine National Police. Ang nasambit nga suspect Action Eric nadakpan ini mga takna alas 4:01 sing hapon dira sa may Parokyan Son 2 Barangay Ocon Irurico Subdivision Barangay Madalagan Syudad sa Bacolod. Din ang suspect ginkilala ini sa kay Kurt Cabrera E. Romero, 20 anyos ang edad, isa ka soltero kag pumulo sang sitio Baslay Barangay Talakdan Banwa sang Kawayan Sor nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental.
Inisya ang nadakpan pinaagi sa isa ka warrant of arrest diin nagapangatubang ini sang kaso nga qualified thief kag ang mga katapos ang Talisay City Philippine National Police sa pagpamuno ni Police Lieutenant Marion Vicente Buenaflor, ang Deputy Chief of Police ng Talisay City Police Station amo ang nag-arestar sa nasambit nga persona bangod inisya ang nagapangatubang sang kaso numero 22-55763 nga amo ang qualified thief. Ang nasambit nga persona ang naarestar ini sang mga kapulisan pinaagi sa isa ka warrant of arrest nga gin-issue ni Honorable Ana Celeste Pinheiro Bernard, ang acting presiding judge ng Regional Trial Court Branch 42 sa may Hall of Justice sa siyudad sang Bacolod. Ang nasambit nga persona ang mayara ini 40,000 pesos nga piyansa para sa iya sini nga temporaryo nga kahilwayan, samtang ang suspect sa karon aksyon na irek ang yara na detain sa may custodial facility sang Talisay City Police Station. Report gikan sa siyudad sang Talisay, this is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kid Action Arlo Ticar. Mayong hapon nila kay Manjo Arnejo, kay Joe Silin, kay Nening Aros, dara sa barangay Andulawan, Banwasang Ilog. Sa iluhanta naman na report ni Action Nelson Pateño, duwa mga persona si parados nga ginaresto sa ila sini kaso ginatubang sa Banwasang Tuboso kag sa Banwasang Calatrava. Ari man ang balos nga report ni Action Nelson Pateño, line number 1 sa report. Action Nelson, mayong hapon, please come in. Yes, Action Eric, akusado sa kasong pagimulos ang nadakpan sa mga kapulisan sa Banwasang Tubuso base naman sa arrest warrant nga ginapirmahan ni Judge Ami Alabado Avellano sa Regional Trial Court Branch 58 Ciudad sang San Carlos nga napitsahan sa tung Marso 3 ni nga tuig. Nagapangatubang sang kasong rape si Cristolin Mercado alias Minggoy, 26 anyos, soltero kag residente sa Sitio Taoma, Barangay Bandila, Banwasang Tubuso. Si Mercado ang nadakpan sa mga kapulisan sa pagpamuno ni Police Master Sergeant Romel Aguilar sang Warrant Section sa Tubuso Police Station. Wala naman sang ginrekomenda nga piyansa ang korte para sa temporaryo nga kahilwayan na Mercado. Samtang sa iban nga bahin ng Calatrava Police, nakatigayo naman nga makadakop sa kay Angel Schubert Geronimo, lalaki, 47 anyos, soltero kag residente sang Amihan 2, Barangay Suba, Banwasang Calatrava. Si Geronimo Action Eric ang nadakpan pinaagi sa isa ka warrant of arrest naging pirmahan ni Judge Avellano sa kaso nga violation against women and children o kon Republic Act 2016 kag may piyansa nga 180,000 pesos para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Si Mercado ang nahunong sa karon sa custodial facility sang Tubuso PNP kag si Geronimo ara naman sa Calatrava PNP custodial facility. Report gikan diri sa Banwasang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson Pateño, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kid Action Nelson Pateño. Si Marilo Trabilla Katinoy, pa-check attendance man na. Bago lang tapos na ang bloodletting sa barangay Panukoy, no? Salamat gid sa mga kauturan nato dira sa barangay Panukoy nga nag-donate sa ila sinidugo sa gipatigayon nga bloodletting campaign sa barangay Panukoy Council. Sa papauna ni barangay Kapitan Bibing Noble, upod sa barangay council sang barangay Panukoy. Salamat gid sa inyong nga donar nga dugo. Rogelin Lingko sa Kabangkalan, pa-check attendance man na. Sa iluhanta, ang report na Action BG Apasible, ari pagid, isa ka wanted person sa kaso nga paglapas sa 1602. Illegal gambling ni. Arestado man sa Banwasang Hiligarano. Ari sa Action BJ Apasible.
Line number 1, Action BJ, mayong hapon, please come in. Action Eric, ginserbihan iya sang mga katapo sang Hinigaran Police ang isa ka wanted person sang iya sini nga mandamiento de arresto sa kaso angot sa paglapas sa Presidential Decree 1602 sadtong Mayo 23, 2022 tak na alas 2 sang hapon. Ginkilala ang suspect mga kaaksyon sa kay Carlo Mangubat, 19 anyos, soltero, kag residente sang Sitio Tugbungan Norte, Barangay 2, Hinigaran. Ang pagserbe sang warrant of arrest ang ginpangunahan ni Police Captain Ryan Villasario, hepe sang Hinigaran Municipal Police Station, kag ini ang ginpirmahan kag ginpapanaog ni Honorable Enrique Maria Barcelona, presiding judge sa Municipal Trial Court, 6th Judicial Region sa Banwa sang Hinigaran sadtong Mayo 19, 2022. Nagadangat sa 15,000 ang recommended bail para sa temporaryo nga kahiluwayan ni Mangubat. Sa karon, yara ini sa kustodiya sang kapulisan para sa nagakaigo nga disposisyon. Balita nagikan sa Banwa sang Hinigaran. Para sa pang-Biyernes nga edisyon ng Aksyon BBB. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kita Action BJ Apasible, mayong hapon dira sa kay GBL Luntayaw sa area sang Barangay Tangub. Ga-monitor gi si GBL Luntayaw sa Barangay Tangub, mamuman si Toto Balulot. Ara mas Toto Balulot Ga-monitor diri sa inyo palatuntunan. Gusto ko pa, chimpo ko lang alang na. Ang inyo palatuntunan balita banat bulig sa ugto sa Biyernes nga presentation. Liwat ini magatakop. Balik ini buwas Sabado, same time, same station. Opo diri sa itong mga patrola, unit reporters in action nga nagpalagad karon nga hapon. Action ROT Carnal Sorpateño, Roger Gutib, BJ Apasible, Action Ediraboso, Art Ayhupon, Action Brian Morden. Opo diri sa itong technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Nagburos na kay Broadcast Engineer Oliver Pason. O diri sa itong nga IT expert Christian James Minares. Nagbulos naman siya kay Action Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talong Syudad sang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Standby na sa masunod nga programa This is My Life. Upod kay Action Welma Sugaton, magasunod dugay-dugay. Sa ngalan ni Action Rex Cantong. Kita diri temporaryo nagtalo sa Yatruno, pero kita karon Action Night Patrol, last 9:30 tubto alas 11. Ako naman si Action Eric Magbaro, salamat gid sa inyong kapapabati. Tubto buwas. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.